Marian Echari kag Errol. Ano ni siya? Good morning, Jerome Balyo. Ano ni apelyido ganin ni Jeroman? Jerome Balyo Alyo, good morning. Good morning man. Sakay nalawag ta nakagina pre. Nong Noel Chia mayong aga dira sa Changi, dira sa Patria Village. President Celso Colin, good morning. Siyempre, kay Pre Randy kag Lizelle Fuertes, exclusive distributor sang Meriton Paint. Doon lagaw-lagaw na sila kagabi. I-rewind na ni karon ang istorya espesyal para makita iya ang greetings para sa iya. Terence Scott Moeda, good morning. Pre Calo Espino, Primo Hebero, good morning. Pre Donde, Stan Victoriano, siyempre. Ma'am Vanessa Mayo, sa US, Mama Ed Papa Jr. sa Eastoms 3. May nga gaman sa kay Butchoy Solinap. Sadyada kada everyday na sa soy ang inyo hampang da. Mga idol ko sa unang mga player, dila gampang subong sa gym sang Barangay Villamonte. Kapila na ko da nangarap nga maglagaw da. Galing kay kung mga lusutso na kapipagulang-gulang ka, kanami nagtulog ka. Amo man sa kay Romel Pardilla, amo ni si Butchoy kag si Romel da ang mga kilala kag mapisan nga mga personalidad dira sa Barangay Villamonte. Pre Rupert Gallo, pre mayong agada. Ining migo ko ni hindi na siya gusto magpabugal pero damo daw pala buligid sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Dari ni siya sa US pero grabe gid nga gugma diri sa aton. Colonel Sherlock Gabana sa Bacolod City Police Office mo sa kay Kuya Leo Estopa. Ruming Gallo, good morning. Siyempre, sa aton pinalangga nga tito, sa kay Tito Ruel Meliesa, good morning. Nanay Pacheco, puro ni US. Dito na sila tanan. Okay? So, kadto kita sa pila naton nga mga topiko subong nga aga. Purti na ni kung sa mga term pa, sumod na katama ang killings nga nagakatabo kung itapik naton. But hindi kita ka-do away sini. Kaya kagabi, lapit sa amon barangay, may gintiro na naman. Hayambot. Tagahandumanan ini siya. Ay naku, lalaki na naman, gintiro na naman sa madulom nga bahin sa likod sang isa ka kolehiyo sa may tubang sang sa likod sang gasolinahan. Ay nako, sa 18th Street diri sa syudad sang Bacolod. Every day, ikadua pa lang kagabi nga adlaw sang pagsulod sang bulan sang Hulyo. Pero sunod-sunod man sang July 1 may tiniriway man, sang July 2 may tiniriway man. Okay, isa na karon sa aton mga topic. Ikaduha nga topic nga gusto naton mag-intra ang aton mga tagpalamati subong aga. Ining K-12 ang ginmuno nila bla. Actually ang ginmuno ya. Amo lang ginmuno niya ni Vice President Sara Duterte nga gusto ya nga tagaan sang pagtamod bilang pamuno abis ang Department of Education. Ginplastar siya da ni Bongbong Marcos, Presidente Bongbong Marcos. Gusto niya nga i-review ining ROTC bala, gusto niya ibutang sa curriculum. Gindula na sa mo. So gusto niya ibalik. Istoryanta na karon. Amo man ang face-to-face classes sa maabot nga Agosto. Kag ang K-12. Amo gining pinaka-importante. Ano bala mga disadvantage? May plano sila kuno. Kaya gina-question ini mo, damo-damo na meme sa Facebook, social media, and questions from nanalisari ng mga asosasyon kag mga organisasyon sa pungsod Pilipinas. Alaga question sining K-12. Masadya ini nga topic. So gusto na nami karon hamatag makamusang inyong opinion kay basahon naton digidugay ang inyong mga opinion about sa K-12, about sa face-to-face, about sa kung makabulig bala ini sa kalidad sang pagtuon sa aton mga estudyante or makabulig ini sa pagbuslot sang bulsa sang aton mga ginikanan. Good morning, Sir Jalolo. Ay, kalain. Doon ang istoryahan na yung kagabi. Ari ka na naman, Sir Jalolo. Good morning, Ma'am Ems Aboso. Siyempre, ang utod niya pa na magkuya mo, ni Madam Eden Aboso, diri sa Aksyon Radyo. Andrea Amanda Jaime, good morning, Sir Mark, watching from Barangay Mansilingan. Good morning. Sorry, gidagi na salot ko ganyang greetings, siya kati kung saan umalang ta. This is not your regular program. Hindi niya siling balbalanay sa balita, kati whole week, balita ang aton ginabakbak, balita ang aton nga ginatulon, balita ang talan-talan sa aton palibot. Garot, subong namion naton. Gusto naton iupod namon kamo sa amon program, which is medyo light, but nagahatag sang kasanagan sa bisan jutay lang bagay o nagakatabo subong importante bala sa aton palibot. Paul Castro Hebero, pre, good morning. Leo Dalisay, maayong agaman. Siyempre,
Ang isa na karon basi matagaan ta pa sa chimpo ining gasolina. Yay! Ambala ni. Damo naghambal nga kung grades lang ni, may honor na. Amak mo 90 plus na. Subong sa Manila, 100 plus na. So wala na lang. Anyway, okay lang na. Kung ang problema lang galing niya, kaya manugsaka na. Nagsaka na actually ang plete. Kung may mga taripa na ang salakyan, kung makita nyo na sa ilang nagatapik ang taripa, dira, butsilingon pwede na ka makabayad sang 11 pesos, I think, 11 pesos. Jay, kabalo ka sang plite. Jay, pre-JM. Awot kong kabalo ni sa sang plite. Basta ang nabalaan ko, 11, basta isala ko bla. Basta 11 pesos ang plite sang jeep sa karon. Okay? So kadto kita sa aton nga topic. May naghatag diri migo ko nga nag-comment or naghatag sa nga opinion about sa K-12. Amo ni bilang balta kay na hambal ni Sara Duterte. Plano niya nga include liwat sa curriculum ining ROTC nga training. Daw reserve military training sa aton mga kabataan. No? Hambal ya mas mayo guro sa mga senador, sa mga congressman, buligan ninyo ini, kay makahatag ini sang makabulig ini sa pagdisiplina sa aton mga pumuluyo. Actually, wala saya nag-question or nagmuno nga i-stop ining K-12. But siyempre, kumuda mo alam sa pungsod Pilipinas, ginaduso. Nga, amo ni be, i-stop na ni, kay grabe ining halit. Halit, sorry. Grabe ang blang epekto kapag pasang nagligad. Dito sila actually nagligad sa pandemic, galalain. Kasi, siyempre, dugang ko nga 2 ka tuig, dugang, etc. Okay. So, isa-isa ko naton. Kung may masaliwat kung gusto nyo sang magatag opinion like ginhatag ni Jeffrey Pelayo, okay gid ang ROTC, bisan sa ibang galing nga nasyon, tanan, nagaagi man sa military service. As long nga insakto, kag wala ginaabuso ang pagdumala. Okay, mani. Sa K-12 naman, education system is a standard number of years practiced worldwide. Tsakto, maayo si Jeffrey So, ang advantage ni, if you have an opportunity to go abroad, kag ang number of years mo, standard and qualified, mas damo ang opportunity. Technology, depende sa field nga gusto sang imo nga bata. Correct gid. Nan. Ya pre, hindi na ko di magkuan sa killing, kay do kasumod na gid. Amo nang ba ko pre? Kasumod na gid. Pero dito na sa K-12 kag ROTC nato. Insakto man to iya. Pero nga bala, nga agin duso ining K-12. Una sindiyon tanay kung ano mga problema. Ang tuyo gid sang K-12 nga agin plastal ini nila. Isa-isa unta ihatag tang advantage, disadvantage kag ang aton nga paglantaw. Kung ano yang aton opinion bahin dire. Kag siyempre, gusto ko man ang inyong opinion, wala ko nang sang sala nga opinion mo. Basta hindi ka lang kalapas sa hindi ka lang mga balain or whatever. Nan. Good morning, Balyo Alio family, especially kay Joel Balyo Alio sang Barangay 32. Okay. Di na ko to. Di na tong aton nga istorya special to. Okay. Leo Dalisa, good morning. Watching from Ormoc City. Good morning, sir. Okay. Ang tuyo sining K-12 nga ma-improve ang skill sa mga Pilipino. Why need skill ang Pilipino? Anyway, ma-improve ang mathematical skills ng Pilipino in mathematics, science, linguistic, and para kuno nga mahanda ini sa global nga market. Sakto man. Kaya actually sa Amerikaya, amo ni pares nimo, K-12 ni sila. Do ang ato niya 10 years lang ni, grade 1 to grade 6, tapos first year to fourth year. So, do 10 years lang ang aton pag-eskwela. Pero ini ang sa K-12, do sobra, dumadusi siya. Antes ka mag-proceed sa intermediate, sa college. Namo na isa. So, gusto nila, ang tuyo sini is to improve ang mga estudyante. Sa matutuod lang gid. Sakto na. Nag-graduate lang kami sa college. Ako sa high school, medyo sa math do hindi ko gyapon namuna bla kabalo bla. Kaladlawan lang daw ang mga projects ang kabataan naton nga high school, may lang kay si Mrs. kabalo. Ako hindi ko kabalo ay nako. Kaluoy lang gid. Ti mga kabataan naton paras man na kung hindi amo na ka-attentive. Kung hindi amo na ka palatuon, may study habit, budlay na para sa ila.
Titsakto man amo man isa ang pila ka mga tuyo sining K-12 system nga ginpatuman diri sa Pilipinas ang Department of Education. Gusto nila quality gidya nga pagtuon sa aton mga estudyante. K-12 ma-master ko no sa mga kabataan ng skills, ma-absorb gid nila, competent sila katama mag-absorb sang skills nga ginatudlo sang mga estudyante. Kulang tuod mo kung sa ako lang medyo kulang gid man ang tisaton pungsod Pilipinas damo-damo niya factors mo, quality sang education, ang tindog mo sa syudad, hindi tanan niya may kwarta mo, so gakadto ni sila sa public schools sa tutuod lang gid. So kung kisa may lang sa mga private kay hasta lang 30, hasta 25, hasta 35 pa, pero sa mga public schools galambot na sila 50 ti paano maisa-isa sang maestra, paano maisa-isa sang tuod lang gid manunudlo kay pila lang sila kabilog ang mga estudyante. So matawag mo siya nga hindi siya amo na ka standard kun sa tutuod lang gid ibutan ta na lang gid plasta ta lang gid ang fact nga kumpara mo sa private yung maisa-isa sila, di ba? Lain gid sa estudyante halos gina isa-isa gina tutor, so hindi ka na magkuha tutor, mahal sa tuod, pero gina isa-isa gina individually ginatudlo ang mga kabataan. Ikumpara mo sa mga public. So na yan, hindi na kami masapakan kung magwa kami mo. Uli lang makitaan niya, nag-absent ka si Kwan sa kadamuon namon. Fuck yun na. Amo na sa kong gisa, ang gaigo man sa kalidad sang edukasyon sa pungsod Pilipinas. Okay. Sa pamatsag nyo, may benepisyo bala ang pagsigi. Pero, hambal sang job street. Kota ni sa pila ka mga periodiko, international nga mga periodiko. Ang tutuod lang gid, nagmuno ang ginsuguran niyang K-12 sang 2013 mo kagang first batch, nag-graduate sang 2018. April sang 2018. Job Street Philippines nagpagwa sang ilang nga pagtuon. Job Street Philippines niya sa mga luyag magpangita sang obra diri ka makakita sa may Job Street. Job Street Philippines. Suno sa ila nga ang mga employer o kung nagapangita sang obra gina-prefer gihapon ang college students or graduate ng mga estudyante ikumparar sa nag-graduate sa K-12 lang. Balo ka isa sang tuyo sang K-12 nga ihanda kuno ang mga kabataan biskan wala pa katapak sa college sa obra. Pwede na sila doon i-hire. Pero sunod sa pagtuon sang Job Street Philippines, 24% lang sa mga employer ang naga-call out, pasulod sa mga empleyado nga graduate lang sang K-12. So, pila ka percent bilin? 60 plus percent, 70 plus percent, 76%, 76% gusto yagyapon nga mag-hire sang kabataan o kung sang fresh graduate nga nakagraduate sa college. Imagine ang iban ang ambal nila tuyo na mo niya nga paeskwelahon ng hasta K-12 matapos kiti ambal ng gobyerno may ma-hire dan sa ila. Pwede na sila, ready na sila. Bato tulo ka sa bagtuon sa Job Street, 24% lang sa mga employer ang gusto ya mag-hire sa mga graduate lang sa K-12. Kalabanan gusto nila college graduate sa gihapon. Namo na siya gusto ko makuha tani ang inyong opinion diri sa aton nga programa kay tagsa dili ka alam mo kung nagakuan ka, kung hatag ka sang opinion, nagabasa ka sang opinion, kay ugali no. Good morning, Michelle Dongon ba nagalantaw gid siya. I bet Ferraris, good morning. Pomigo ko si Primo Polo Castro Hebero galantaw gid siya subong nga aga. Ano naman bala ang mga disadvantage ni? O nambal ta kay na kami kung may advantage siya, may disadvantage naman siya. Hindi lang sa Job Street nga nga obra to nga dutay gid nga percent gali ang gina-hire sa mga empleyado ang K-12 lang. Amo na bala. Anyway, kadto kita sa disadvantage kay karon isuryantan na sila isa-isahon ta na sila. Ang disadvantage niya sa mga parents nga hindi kasarang. Hindi na gani kasarang ang iban nga magpa-eskwela sa high school. Ang percentage sa makagraduate high school subong kagamay-gamay na gid tapos dugangan mo pa duwa. Anyway, kaya naka-start naman hindi ta na maano. Kaya hindi mo na ni mapa-stop mo, ma-amend mo lang siya. But silingon,
may changes lang. Pwede mo na sa i-change or whatever nga gusto nimo, pero hindi mo na ni siya. Kaya ti layin na ni isang pungsod mo. Ma-amend mo na lang siya. Madugangan mo siya or may lainon ka lang sa iya. Nan. Okay. Anyway, ang aton opinion wala naman din nga matter. Kaya ti nasyonal man iya nga mga mas alam na to sila yung mga ato niya galing sadya-sadya lang sa mga Sunday. Sa nambal naton, hindi tanan makasarang dire. Katsabo ang mga ginikanan. Mayo lang kay isang mayo pagidya. But anyway, advantage lang sang pandemic kaya mga estudyante naton why face to face but silingon wala kita sang responsibilidad nga magpabalon. Ay kamahal bala hindi joke bala magduha ka bataan mo guys school sa private. But pinakanubo 150 but silingon every day nimo 300 sobra. Kay timi panyaga pa magluwas nga mga pisan-pisan ng gidi ang mga parent nga di siyempre hindi man amo na kasako sa mga opisina nga ara sila mga puluyan mahandaan nila every day sang pangbalon ng ilang mga kabataan. Ti kung wala karon ang kabataan mo ano kundi mo mababalunan amo na kadako nga do you think kaya mo na nga batunon nga ang bata mo tuya kinaon ng iba nang sila wala. Isa na sa mga disadvantage kung may ara sang face-to-face classes, isa na sa mga disadvantage sa bulsa sa mga ginikanan. Amo na hambal nila. May lang tani kung ng third world ta mo, ang pungsod Pilipinas, hindi tayo amo na iya ka mangranon, hindi amo na ka grabe ang job opportunity sa mga ginikanan. Ti apektado na sila in one way or another, bisan sa balon na lang sa mga kabataan. Isa na sa mga disadvantage sang K-12 nga plastar man dire. Kapin pa ari pagid. Pila sa mga problema sini nga may iban gani nga experience may mga kilala kita nga wala man gani ka graduate college, high school, okay man ang obra, may man ang obra. Nakaobra man sang tsakto na buhi man ang pamilya sa tsakto nga paagi. Nanti nga abi nga amo na ang iba nga gadali kati siyempre mabulig na sa ilang mga ginikanan. Ti amak mo ya, 20 plus na yung mag-graduate ang mga kabataan. So kung amo na bla do nagadugang sa bugata sa shoulders ang aton nga mga ginikanan antes ni ang mga kabataan which hindi ba nila responsibilidad dapat nga magbulig sa ilang mga parents sa amo na nga edad. But asa subong yate, siyempre, ginalukdo pagyapon sa mga ginikanan, mayo lang natani. Kung ang mga kabataan, maayo ba lang ang mga kabataan, ginggamit, 2 years ya. Sugirin nyo ko, imbis ka magtuon, kadto ka mo sa ilimnan, sa kapihan, imbis ang 2 ka tuig tani, experience nyo na sa obra. For example, ma-OJT ka mo sa mga ulubrahan nga gusto nyo tani kadtuan. But, kung may K-12, may eskwela, mabayad yapon tuition. Imbis taning experience. For me, imbis taning, isang una sa amon niya, way na mo. Experience lang niya. Kadto ka to, OJT ka. Ang iban gani gina-absorb pa sang OJT nila. Kung kuhan sila, kaya siyempre, kabalo ka magyapon, why? Sa tuod lang gid. Okay man ay ako ng quality and grabbing education ang gusto nimo matapos mo ng K-12. Good. Well, good sakto na nga plano sang aton gobyerno. Pero mga sa case lang yan namon niya bla. Ginmuno ko lang nga nag-OJT na kami. Kaya mga gina-OJT namon gusto nila i-hire. I-hire kami, i-hire ang iban. Kaya mas grabe ang experience sang sa theory sa eskwelahan mo. Laing gid ja. Ang iban gani kung nagdugay na dira sa ilang mga olobrahan regular na do hindi na gani gusto iya mag-eskwela bisan hubin pa. Kaya siyempre ginaobra mo na ang itudlo si mo sa eskwelahan na experience mo na 'di ba? Mas mayo na, mas advantage ang sako lang niya. For me pero why ko niya kontra sa K-12? Nami ni ang K-12. Hindi sa questionable. Ang ato nang galing kati siyempre may mga grabe subong social media nga ginamuno nga dapat may amend. May ara gani gamuno nga dapat ikaw ng history Kuha ng history subject, hindi naman natsakto. Ang foundation sang isa ka pungsod, hindi lang sa Pilipinas, sang mga country sa bilong nga pungsod, isang ilang history. Amo na sila ginabasihan sa tanan yung magkatabo sa subong, ti kuhaon mo ya ang history subject sang pungsod Pilipinas. Which is wala man na ya, hindi na official hindi na official ang ginambal ko why ko na may ginakot. Nga mo na bla, ti kuhaon mo ya, ti bad na. Hindi na siya
hindi na siya manami. Jerry Aguilar, Gianan, good morning, nagamonitor rin sa Gardenville, Tangob. Family Bebot, Gianan, more power, aksyon, radyo, Bacolod, for me. O, kung ako naman niya pamangkuton, kung ano ang gusto ko matabo. Ang gusto ko ay matabo, ako na opinion na wala sala ang opinion, ginambal ko na sa inyo nga daan. Wala sang sala ang opinion. Ako naman niya pamangkuton. Okay kuya sa K-12. Okay kuya sa K-12. Kay nami gidya ang edukasyon nga mahatag sini. Okay malang na kay ti ang K-12 may ara man sining public. Subot silingon yari na sa aton nga mga ginikanan, yari na sa aton nga mga ginikanan ang diskarte kung paano naton paeskwelahon naton mga kabataan. Garte tagani, damo tagani may ginapangkantuan. Hindi ta matatap ang aton mga kabataan nga mag-eskwela bisan sa pangbalon na nila. Sa ari ni sa kamot sa kabataan, ari ni sa kabataan sa parents ari ni sa aton nga mga kamot. Now, kadto kita sa curriculum. Ang ako lang niya gusto. Why not nga mga kabataan igaan dugangan tabi subject or imbis nga mathematics and all kini kabalo man kami mag-plus. Okay, nakapangabuhi man kami sang normal haw. Kabalo lang ka mag-plus, kabalo lang ka kinanglan mong cosine sa pangabuhi mo, kinanglan nagyan mo naman asang elementary, high school, college nimo. Ano pagid ang use na? Sakon niya, dugangan ta ang subject nga maka-build sang personality sang mga kabataan. Personality sa mga kabataan. Paano siya mag-deal sa isang kapareho? Paano siya mag-deal sa iyang obrahan? Pamatasan. Ini yang ang itudlo ta sa bata for 2 years. Damuon tabi ang subject nga makapalapit sa ila sa aton nga Ginoo. Damuon tabi ang subject nga makapabakod sa foundation sa bata nga mangin maayo bilang iya nga pamatasan. Kung requirement abi sa obra sa akon nga eksperyensya, hindi tanan tama kaala mo. Hindi tanan grabe ka expert sa computer and all. May iban ko kilala na maayo lang sila mga amigo. Maayo lang sila batasan. And kung maayo ka batasan, mapatay sa hindi, damo kamigo, kung kisa ang mga gusto mo tunan, hindi nila pag idalok sa imo. Tinikal bala, one time i-comparar mo. Tinikal bala, expert ko sa sini. Kung kisa, hindi na sila mamati. Kung kisa, hindi na sila mga isang opinion, sang mas may edad na, kagbas may experience sa ila. Close na sila. Kaya kabalo ko ni sa imo. Siyempre may pride man ko nga matudlo ko sa imo. Kung friendly ikaw. Kung may mga na-experience ako na sa una mo, may mga medtech kaya. Tawag ko sa medtech, medyo tekalon. Inang dumaano gid sa field nila, katapusan balda sila. So far, nagkakalabaldag. Imbis aran sila tan sa taas nga posisyon, gakadagdag, may gakatabo. Kati siyempre, hindi na sila gusto nga tuduan. Hindi na sila gusto nga i-correct. Sa mga bago lang nagpamati, ang ginisurihan din namon is about subject lang idugang sa K-12. Imbis nga mga mathematics, statistic, kung ano pa da nga mga grabe nga mga subjects, ang gina-push na mo, ang nga-push ko ya, or push not push ang term. Ang akong opinion niya, why not nga mahimo kita sang mga subject nga makapabaskog sang personality sa aton mga kabataan. Makapanami isang pamatasan sa aton mga kabataan. Makaboost sang ila dignity, ila values, makapasaka sang makadugang asang values sa mga kabataan para ihanda sa future nila sa ulihi. Why not aamo na sa amon nga ginaistoryahan dire. Amo na balambal ko, hindi kinanglan nga grabe ka lang alam sa field mo. Basta ano ka lang, may mga values ka lang, like integrity. May iba niya ginatunto nila ang ilang obra. Kahit yung mga basic nila nga mga values, balda. Nga maagi pa ko yaman, nga pwede ko man dayaon, mataas ang posisyon ko para dayaon ko. Masulod ko do adlaw, hindi ko magpalit. Kahit kasagad sa akon, dala nagasulod ng mga basic
nga mga values nga bisan wala galanto ang boss mo, insakto ginahimo mo. Eventually, hindi kumpati ya. Hindi kumpati ya nga hindi mo na matun-an. Biskan hindi ka mo nakalam sa iya. Values. Values ang itudo sa mga kabataan. Why not nga hindi pag idamuon? Hindi pag ano ni tawag? Ipabakuro ng values sang mga kabataan. Ini naman niya sa ROTC, okay ko niya. Honestly, okay ko niya. Ining reserve officer, ano ni siya? Corps? Ining ROTC. Okay niya, kaya nga, ang mga kabataan, gatuon diri sang magpati bala sa mga officials. Kung wala ka gapati sa kanikanan mo, matrain ka da sa ROTC. Matrain ka nga, may mga officials ka na dapat sundon. May mga, hindi na sila nga, tao mo na sila, pero may mga eksperensyado nga tao nga dapat ni mo sundon. Amo na bala? May hierarchy bala? Colonel na siya, kapitan na siya. Officer na siya. Nga dapat nga kung ano ipatuon, ipahimo sa imo unogin. Subong mga kabataan, hindi man guro amon ang mga officers na hindi naman guro abusador. Kabalo ka man na. Kung mag-abusar sila, hapos lang ang social media, subong. Mag-abusar sila, video 1, tapat sila, nadlok na sila subong. So, ang ato lang din nga, ang mga kabataan, subong, hindi doon alos TikTok na lang. Do may ila na sila bla, do hindi na sila bla masaway, do tama na ka, independent nga mo pala na edad bla, do gasaka ng mga hangin sa ulo and all. So, diri sa ROTC, nga gina-push ni Vice Sara, bala ano nga Sara, nga gina-push ni Vice Sara, makatuon di sila liwat sa ginatawag nga disiplina sa kaugalingon. Nga magamit nila, hindi lang sa eskwelahan, kundi hasta sa ilang pangabuhi, sulod balay nila. Oy, Paos, mayong aga. Mayong aga. Paos is watching. Good morning. Sir, good morning. Ang Kito 12 nga ini pagasto lang sa mga ginikanan kay mangita ka obra. Dali lang gid. Sir, good morning from Lorenzo Teremoro Camilla. Toremoro Caminia. Sir, good morning. Ang Kito 12 nga ini pagasto lang ina sa mga ginikanan kay mangita ka obra kung ano nga kurso ang natapusan mo, kinahanglan college graduate ka or college level, not senior high school. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Amo na ginagin muno naton, pero ang K-12 standard abe kay do global bla ma'am nga standard ang bal nila, gusto nila nga competitive quality ang bata in case nga magpangita sa sang obra sa wasang pungsod. Ang iban bi ma'am guys kuya paliwat sang nagligad bala nga wala pang K-12. Guys, may mga times nga ginapa-eskwela pa sa lalawat kaya hindi nila nakuha ang standard sang number of years sa eskwelahan sa guwasang pungsod. Kaya dugay na yung K-12 sa ibang nga pungsod mo. Sinilang sa aton niya ginbutang. Okay man ni ma'am, okay man. Pero okay ni ma'am, tsakto na ginamba ko kay na gani. Nga sunod sa bagtuon sang Job Street, Philippines, 24% lang yan ma'am ang mga employer, ang mga kompanya nga nagakuha sang K-12 lang. 76% gusto nila graduate gid sa college. Okay, sa kanugon lang sang kanugon lang sang duha ka tuig nga pabalon, dugang sa tuition, sa aton mga kabataan. But okay lang. For me, okay kuya. Sa mga kabataan, sa ilagaw nila, sang sa ibilyar to nila sa igadalan or ipangapi-kapi to nila kag may istorya sa mga wala sa pulos, okay na lang na nga madugang sila sang duha ka tuig. For me kag syempre ginambalanta kay ina ining K-12. Good morning, shout out to Kagawad Noning Villanueva and family sa Santo Niño Storage, Barangay Tunimo. Kap Bambuanga, good morning. Abot ko nagalantaw ginada si Ma'am Bambuanga dira sa Barangay 2. Okay, nabasa tanan ni. Okay, amo na bla. Ginhambal na tong kaina. So kadto kita. Ay, dali lang gid. Pares lang dali. abi ko may na-miss na naman ako. Good morning. Sir Mark, in my own opinion, okay gid. Tuloy-tuloy ang K-12. Kay global standard ina kita gani na ulihi mag-implement sina. Tsakto na, ulihi kita. Kagang K-12 vocational course ina
nga right after makagraduate siya, kito 12 pwede ka kag mahapos makapangita sang obra. Kag dapat ibalik ang GMRC. Si Zai Requiron Toquero, correct. Ibalik ang GMRC. Tsakto gid ang opinion mo. Sak for me ha. Kag dapat ibalik ang GMRC subject sa curriculum sang aton basic education para mabalik ang maayo nga pamatasan sang aton mga kabataan. Tapos ibalik ang ROTC sa mga college student para mabuhi sa ila kaugalingon nga ang patriotism. Yes, kag nationalism. Kapalam sa imo o pagpalangga sa aton pungsod. Hindi puro ML na lang. Ano makaladik online gaming or sokmed social media nga naging tamad na sila kag irresponsable. Correct. Insakto na. Insakto gid ma'am Requiron ang imong opinion. No, amo na bla. Nga amo ning namiang ko nga damo-damo nagintra kay para may tagsa-tagsa tabi mi lain yung mga opinion mo kag hindi na sala. Ato na mo, ato na ginpatihan, ato na gindakan, so wala kita ratong isa magambal nga hindi na amo or amo ina. Okay? Allen Louis Hemotea, happy Sunday morning Sir Mark. Present naman kami di. Okay, go monitor. Hi Sir Allen, good morning. Dahil ang gid. Sa imo program from Kaliling, Kawayan. Tamyaw ko lang da sa Bacolod Family Gidlayan na always man ka-monitor sa inyo program sa Aksyon Radyo Bacolod. Stay safe and God bless. Good morning, Sir Mark. Good morning, Kimpoy Yulo from Barky Tribe. Wow, may mga tribo ka mga inyo, ha? Correction, Sir. Santo Niño Storage is Barangay 1. Ay! Sorry, Barangay... Sorry, ito, no? Correction, Sir. Santo Niño Storage is Barangay 1. Sala ko, Chakto, Barangay 1 Inada. Kagang Barangay Kapitan, si Kapitan Cesar Relos. Good morning, Kap! Si Madam Bambang gagali sa Barangay 2 na yadra niya sa may Pure Gold, I think. Dra sa may Barangay 3. K212. Hindi ko kali mabasa yung mga ngalan, ma'am, kay medyo Chinese. Pero basahon ko lang yung maging butang. K212 is really important and beneficial to students. They cannot be employed overseas because of lack of number of years. So, ginambal nato na kayo na. Kulang ang years nga ilang nga pagtuon. So, dapat, importante ni, nga tapuson gid. Ining K212. Pero ginplastar man namon kay na, ma'am, hindi ko mabasa ang imong kay medyo Chinese, ginplastar man namon kay na, nga ang mga disadvantage man sini, ang sa mga ginikanan bala, hamak mo everyday. May lang nag-pandemic, kahit hindi sila katagbalon. Ma'am, okay lang na kung tatlo or dua or tatlo, isa or dua ang imong kabataan, kung magtatlo na karon. Manubutang ta na lang, sin na lang, 1,000 na lang, 1,000, 100 na lang. Mag-double ride imong kabataan, imong bata, hindi ni kay go yung 50 mo, so balunan mo gina sila ya. Hasta pang recess nila, hasta pang panyaga nila if possible. Grabe ning huol sa ginikanan. Ang standard subo nga sweldo sa regular nga empleyado, regular nga ginikanan is lapit 500 per day. So gakadto na sa bata. Imagine na makahaon pa na sila. Imagine na mabayad pa na sila sa kuryente. Imagine na mabayad pa na sila sa tubig. Mo na sa ginaplastar naton ang advantages kag disadvantages ining K-12. Kag hindi mo naman muntat mo kiti na napatigayo na ni. Amen, ma-amen siya. Mabutangan sa dugay guro, but why ta ginambal nga ang aton opinion is makalabot ato sa babaw. Aton lang niya bilang mga parent bilang concern nga mga individual para sa aton mga kabataan. Di ba? Kag base may makita kita nga solusyon sa aton lang kagalingon. Hindi holistic ka. Amo na bala? Kanami lang. Okay, amo naman na sa mga disadvantage. Hamak mo mabayad ka naman tuition for another 2 years. Imagine na bala, okay lang na ako hindi kalambot, 40,000, 50,000 ang tuig sa imong kabataan. Imagine na bala, kag isa lang kabilo, magduwa na karon. Ang 50,000, i-times mo na sa 2 years. Na tuition sa bata mo, 100,000. Duha kabataan mo, 200,000 siya. Balon, pagkaon, project, balay lang sa eskwelahan. That's why, not all nga ang makabaton sang ginambal nato niya quality education. Not all maga-enjoy sini nga tawag nato niya quality education. Pero may mga kabataan gid nga deserving. May mga kabataan gid nga enable ya magasto but deserving bala mag eskwela pero hindi na sila mo nakadamo. Hindi talagsa din sila ya mga study habit gid nga mga maalamon gid
Amo na. Tati ko sa ato ng mga medyo mid-tech lang, medyo tikalo lang, pero waligid. Di, balda. Amo na bala. That's why. Amo na sa mga advantage ka, mga disadvantage, sining ginaplasan namon sang K-212. Ano ni saya? Si Ma'am, amo ni sang kay Zaire Queron kaina. Nga na-appreciate agad ang iyang ginmuno. But ang haladlukan, sa ROTC base bala maging medium of hazing. Ay, sakto man, ma'am. The same ni sang ang nag-comment, Ibutan di bala mamang name mo. Ano mo ni siya sa inis mo ni Bim. But ang haladlukan mo sa ROTC base bala maging medium of hazing, especially training officer. Nakatry na before. May ari ni ma'am, may ari ni. May mga abusive gid man eh. May mga abusive gid man, but not all. Mas mayo kung ako ya papilion, mas advantage sa gihapon ng ROTC. Sang sa maghalay da TikTok ay mong kabataan, matudluan sila magpainit, matudluan sila Nong boy, good morning. Matudluan sila sang disiplina, sang sa mahalay da paseksi sa social media, Diyos ko. Inidriya, ang sa Korea, bala sa ibang mga lugar, bisan artista to ya, gaagigid sa ROTC. Bisan ano ka to ya ka big time, bisan ano ka to ya ka sikat, hindi. Bisan ano to ya kalaba ang buhok mo nga do siling mo do ka Barbie, do ka kuanggid sa imo. Ginagagotrab na ya, kay nga maagi kagid permi sa Reserve Military Training Corps. Malabay kagida iya tanan-tanan. Tiga tudlo ni sila, sila gapati sila mo. Nga anytime ya mausar sila sa gobyerno. Anytime kung anong ila gina-enjoy, iyan ang gobyerno. Benepisyo nila. So, in return, buligan nila. Kag in return naman, makahatag sila sang disiplina. Kagi man ko ni Mambo, 2 years man nga. Grabe nga, ginatago namon sa una sa ROTC, share ko lang, ginatago namon ng mga buhok. Di mo lagba ni sa una mo, ti siyempre, mga kimpi man daan. Nausos ko ng kimpi mo. No? Mga commercial? Ay, ano nga yun? Hindi ko hindi ko guess. Sama mo na ako. Why na nong, nagdugay na nga wala ka. Ako na wala. Okay. Sige. Good morning, Gloria Gonzaga Pamitalan Diha. Good morning, ma'am. Good morning, mga Sir Mark. Okay, so matag kita na commercial break, bisa kadali lang. Balik kita, Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so wala. Okay. Balik kita. Thank you, nong Henry. So, uli basahon talang nila. So, tapos mga silo. Tapos isa ka topic lang. Dasigon talang last nga topic naton. Yes, ara ginang gasto, ara gina. But you also have to look ang outcome bala, long term, the problem of increase sa fare hike, amo na ginambal naton kay ina ma'am, tuition fee, and etc. I think the government has a significant role dapat to address that, especially sa mga marginalized. Amo na siya naton ginambal, bla. Okay na siya. But kung tani, bla, ang gobyerno, gaan nila sang pagtamod. Tagaan sa mas dako nga pondo, ang pondo nga makadtugid sa insakto, amo na siya sa aton nga mga kabataan. So, amo to sa ang aton nga K-12. Ready na taguro. Kaya nagmuno na to ang si Madam Sara nga face-to-face na sa mabot nga August. Handa na ni aton bulsa? Handa na kamo? Magpabalon? Hay, nako. Balo na naman. Nakagulo ginawa na tatani. Kaya ang mga kabataan dala lang sa ilang mga kwarto, gatuon, galing at disadvantage bala tuod. Damo sa mga kabataan, subong nga gadinako. Damo sa kabataan, subong magluwas nga, subong okay na. Kaya nagbalik nila sa sports, may mga nag-training na basketball. So, una na, aral lang gid sila sa room bala kaluoy. Sa mga kabataan, damo bala subong pagtuon ng mga kabataan kuno subong, hindi na mo naka-independent, ilabi na gid sa mga gagmay nga mga kabataan. Kaya tungod nga, for 2 years, nga wala sila, activity nga makapaboost ang ilang moral, kita nila ilang mga classmate, subong nga mga kabataan, mga uklo-uklo, bla. Kiti, mahuluyon, doon nagbalik sila sa kondento ng balikan. Mga kabataan, kaluoy. Ganta sila opportunity, subong, bahala na dang gasto, nga maka face-to-face ang aton nga mga kabataan. Okay. So, okay na nga topic, Okay na nga aton nga topic. Balik, talang, actually, ang ginamba ko nga sumud nga balita. Ining, grabe nga pagsaka sang pinatsanay sa sulad sa Bacolod. Hindi na ko ni tane. Galing kiti maging patay na naman sa unhan lang sang amon nga barangay kagabi. Sa kilid pa sang akon eskulahan. Hay nako. Sa amon nga kolehiyo sa una nga gineskulahan na sa elementary kami sa likod lang sina. Dala kami nagahinampang. May pinatay naman may tiniro na naman kagabi. Ay, Mariusep, hindi na ko sinitani. Kaya ka usual na lang bala, kaladlukan.
Nga blang, may patay naman. Okay. Sa Bacolod? Okay. Ano ni man? Ito, hindi na gid niya kagkalabanan pa sang plastar plastar tabalik. Sa Villa Angeles, sang nagligad nga July 1, may tinirway naman ni Regluntad. Ti tuwad balay to ya. Ti okay to ya. Kaya hindi to ya riding in tandem. Sila to ya ilinaway blay na blang way bla pa umuray. Mabato ko ya ti talawa na. Ti may lang kay naka-recover na. Sa report na gabi ni Action Jan, doon nabatian naton di Action Jan siguro nga do okay na daw ang sitwasyon sang mga nagtirway didto. Ti pero kagabi patay gidto. Kaya ti riding in tandem na naman mo. Ti imagine ay kapila na ini 12, 13, siyam nang patay o pulo. Everyday hamak mo ya sikat na isbong ang sulad sa Bacolod, hindi lang ya sa Visayas, kundi sa bilog ng Pilipinas nga every other day may tinirway. Ti okay ta sina. Okay ta sina. Ti kaya ngila ko na yung purpose. Actually, purpose kid man nila. Kabalo naman kamos na kung sino gamando sina. Isawanan, limpyuhan ang susyudad, ang komunidad sa mga tao nga salot. Nan. Galing kiti do ka sobra na gid bala. Okay lang na permi kung hindi madalayag inyo kabataan. Okay lang na permi kung ang bala manultol bla. Malikaw saya sa mga kabataan kung magtiro ka mga hindi maigo ang target ninyo. Karon umigo na bi sa mga minor be. Kabay pa hindi sa inyo mga kabataan. Ano i-react nyo? Anong inyo? Okay lang, kinadala lang sila. Ano na bla? Kung umigo na bi sa tao nga wala sala. Kung na hindi bi amo ang personalidad nga tuyo ninyo. Sorry na lang. Ano bla? Ibalik tagid niya kay hindi kalaay naman niya. Do wala na kamo yung moralidad yan niya halay ang paniro na ano man kamo nyo. Do sapat na kamo ya. Do ay na kamo ya basic yang morality you can differentiate wrong kag right. Pag gusto na lang kamo inyo ya, mayo kun way na may nagahulat sa ilang mga kabataan sa ilang puluyan. Kung buot nyo ginyalimpyuan, unahon nyo tong kapangawat milyon no. Unahon nyo tong hindi ka kung kisa nga inayamang ka taho na hindi tanan kahit hindi man ta gusto ang may mga abusar bla kag pakahapos na lang pero una bala unahon nyo to yung nangawat lagko hindi na yung mga tao kisa why na opportunity lang ng kulang tapos pang tirahon nyo ya everyday na ano ni kuno ya do kaladlukan na niya paano niya di ang mga investors karon kumadto di paano karon ang mga gusto ya maplano magtukod negosyo sa Bacolod hindi na madlok na kaya tihalay ka mo inyo iya pamatay, imbis makabulig ka mo, nagpalala pa ka mo sa sitwasyon. Ang tao yan, nadlok na di mabisita dapat sa Bacolod, hindi di makadto. Nga makadto ko dakon iya kay matsambahan ko dakon, matiruan ko. Sus, nagmuno naman to. Congratulations gali kay Mayor Albi Benitez. May inauguration nga nagluntad ka ng ligad sang Friday. Ginaangot naton, kiti nagmuno to siya nga mahatag siya sang dako nga pundo sa Bacolod City Police Office. Sa ipaagi nato ni siyempre sa City Director sang siyudad sa Bacolod, Colonel Joseph Martir. Nagtsindihan na ito sila. Kabay pa nga madugangan ang intel naton, madugangan ang monitoring naton, madugangan ang aton nga mga pulis nga nagalibot kung gabi. Balo ka pa support mo lang kulang sa ila. Balo kung kisa fund mo na ning kulang sa ila. Papulawon mo dang papulawon ang tao. Ya, wala man lang mga premiums or whatever nga makadugang sa benepisyo nila. Risgo sila bla ang atong mga kapulisan. In return, ihimuon na nila safe ang syudad sang Bacolod. Wala ka naman memo sa mga killings na but hindi wala naman sila kapamati. Wala naman sila ya. Hindi na sila close na sila ang gusto nila ya. Hawanan gid bala ang kuaan gid druga, stop ang druga, talantanan, whatever. May tani bla kung hindi ta kabalong nga perti man sinyo ka kurap. Anyway, maugtas lang tani karon. Anyway, sige yan nyo lang da. Basta siguraduhan nyo lang nga wala matsambahan ng mga kabataan nga maiguan sang palagpat nyo na lang nga paniro. Okay? So, this time, madamo nga salamat. Salamat yun sa tanan nga upod sa aton nga program Sini nga Domingo sa tanang tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Madamo gid nga salamat sa ngalan ni Aksyon sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman si Mark Salanga sa Bacolod, Aksyon Radio.